Nagkakulangan ukon ang manog-expire kag expired na nga mga dokumento ang ginalantaw sa gihapon nga rason kung nga kulang ang mga fiberboat nga nagabyahe pagimaras to Iloilo kag vice versa. Sa interview sa Bomba Radio kay Jordan, Mayor Attorney Edward Gando, iyagin pahayag nga ini maning isa sa mga rason kung nga masami nga malawig ang pila sa mga pantalan. Sunod sa alkalde, mayara sang 11 ka units sang fiberboats ang Guimaras Island Transport Multipurpose Cooperative nga pinakadako nga operator sang fiber vessels nga nagabiyahe sa Guimaras kag Iloilo. Apang 5 lang sa mga ini ang ginapanganugutan nga magbiyahe, bangod mayara pa sang ginaasikaso kag ginakompleto nga dokumento para diri. Ginpakigbahin man sang alkalde nga nakigsapol na sila sa Maritime Industry Authority ukon MARINA Region 6 agud nga istoryahan ang nasambit nga issue may kang tanan sa ginapangatubang nga problema sang mga pasahero. Problema gid diri bangod sa mga documents no na bound to expire or expired na. Amo na nga may mga bagay nga nakita sa aton nga pag-meeting and all is well that ends well kag may mga commitments halin sa parties sa Marina Region 6 kag sa fiber vessel nga parte. Ang commitment nga wala na sang dokumento nga may ma-expire. So amo na nga they would be given ample time to process. Jordan Mayor Edward Gando.